Iloilo News and Events. I-balita. Masobra 8 milyones pesos nga balor sang Cebu na recover kay Madam Esther kag iya kaupod. Kapin sa 8.160 million pesos nga balor sa illegal nga droga ang recover sa drug courier kag iya local contact sa giniwat nga drug operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa Zone 6 Barangay Buhang Haro, Iloilo City, takna alas 2 ng hapon Lunes, Marso 27, 2023. Ginkilala mga sospek na sanday Estrelita Bueno alias Madam Esther, 68 anyos, residente sang Abbey Road, Bagbag, Sauyo, Barangay Novaliches, Quezon City, kakaupod sini nga si Noe Liagas, 27 anyos, sang Barangay Ungka Haro, Iloilo City. Nagapanguna nga target sa Bueno tungod siya ang drug courier sa Western Visayas, suno kay Police Major Romel Anicete, ang hepe sang RPDEU 6. Ginsining-sining nga antes ang operasyon na tabo, nakabaton sila sa informasyon nga si Bueno yari sa Iloilo agod nga maghatag sa 1 ka kilo nga shabu kay Liagas. Gintransaksyon sa mga assets sang RPDEU si Liagas agod nga magbakal sang 72,000 pesos nga valor sang shabu apang kabos ang iya items. Ginpakadtong asset kay Bueno nga bago lang abot gikan sa Manila kag didto natigayon ang bypass operation kag na-recover ang 1.2 kilos sang shabu gikan sa ila. Madamo nga beses nga nagakadto sa Iloilo si Bueno apang hindi madakpan bangod wala nagadugay diri. Pagkatapos niya hatag sang droga kay Liagas, galayon siya nga nagabiya kag si Liagas na ang bahala nga mag-dispose. Iloilo News and Events. I-balita.